Sa mga listener ko na sa ARB, stay safe and healthy. Yes. Vicente Sameliano, happy Saturday. Ari lang kami ga-monitor kag support sa ARB. Wow, thank you so much, Ged. Kay Pretty Mahilom, good morning, Pretty. Bia Jonathan, oy kumparing Bia Jonathan, how are you? Good morning, Landa. Hambal ni Dennis, hindi ko na maayo kay punta na lang ang nabtan sang live. So paglawag ko to gali sa kaina sa okay. Luwat tabla, luwat tabla. Gali. Sige. Dennis Richard Tiboroma. Halakala, indoors. Si, si Floyd Mayweather. Oo. Floyd Mayweather. Sige, go, Action Boy. Kita ko pa na. Kaya Mildred, ako na, yes, si Mildred. Sally pa. Sige, si Sally, D'Souza. Sige, Sam Village. Dari Action Doors, standby kita sa aton mga balita lokal. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 10 minutos na kaligad sa tag ng alas 6. Detalya na sa mga balita lokal. Ginkumpirmar ni Talisay Chief of Police Major Jigger Jimeno nga napatay sa ginpatigan nilang operasyon si Danilo Celeste, isa sa nagpalagyo gikan sa pasilidad sa Negros Occidental District Jail. Sunod kay Jimeno, gabi pa sila nakabaton sa informasyon angot sa duha ka mga PDLs nga ira sa Hacienda Ambulong sa Barangay San Fernando, Siyudad San Talisay. Dugang pa ni Jimeno, gilayon sila nagplano ka napatigan sa operasyon kaupod na makatapos ang BJMP, First Provincial Mobile Force Company, kag sang militar. Sunod kay Jimeno, pag-abot sa lugar, nakita nilang duha ka mga PDLs kag una sila ginpalukpan rason nga nagpalos sa tiro ang mga operatiba nga nagresulta sa pagkapatay ni Celeste. Sa karon paraan pang manhunt operation sa otoridad sa isa pa ka PDL nga kaupod ni Celeste. Ginkumpirma sa mga residente sa Hacienda Ambulong, Barangay San Fernando, Siyudad Sang Talisay nga puloy-an ni a certain Jade Katigan ang natabuan sa shootout nga nagluntad sa tunga sa motoridad kay ginalaga 3 ka mga persons deprived of liberty nga nagkapalagyo gikan sa Negros Occidental District Jail sa tuong Hunyo 29. Sunod sa mga residente, madugay na nga nagaisahanon sa mga puloy-an si Katigan. Dugang pa nakabati sila sa nga lupok nga nagresulta sa kamatay ni Danilo Celeste. Ginaligar sa mga residente nga wala nagatiner ang mga PDL sa balay ni Katigan apang naglambot sa lugar bangod sa lagsanay sa tunga sa mga otoridad. Sa karon pa rin pa-investigasyon kag manhunt operation sang kapulisan. Nag-duty sa gihapon ang 5 ka mga jail guards ang Negros Occidental District Jail nga naka-detail sa tuong Hunyo 29 sang nakapalagyo ang 5 ka mga persons deprived of liberty. Sunod kay Bureau of Jail Management and Technology spokesperson Attorney Jairos Anthony Duhelio, parayon sila ginapaydalom sa investigasyon kag hindi madali-dali. Nga masuspende bangod nagabulig pa sa pagbantay sa iban nga PDLs kag hindi pagkulangon sang personnel ang among pasilidad. Duha pa ni Duhelio, sila ang mahimo mga tubang sang kaso administratibo bangod sang neglect of duty kag mapapanaugan sang nagakaigo nga penalidad. Sa piyak nga bahin, sunod kay Duhelio, nakikangot na sila pati na sa Philippine Coast Guard bangod posible magtabok ang mga PDLs nga nakapalagyo sa katupad nga isla. Patay ang mag-utod kag pilaso ng ilatiya sa natabong aksidente sa tunga sa motorsiklo kag trucking nga kargado sang tubo launa 30 sang hapon Biyernes sa Hacienda Santo Niño, Barangay Jerusalem, Siyudad sang Cadiz. Sa report ni Cadiz City Aksyon Radio Correspondent Roger Gutib, ang napatayang ginkilala kay Rolly sa Panggila, 35 anyos, driver sa motorsiklo kag manghod sini nga ginkilala kay Alvin. Samtang pilaso ng ilatiya ang ginkilala naman kay Lolita Daog.
Sa interview sa driver sang trucking nga ginkilala kay Richard Taladro, ginalegar nga hustong iya ginausoy nga dalan apang imbolbadong motorsiklo nag-overtake sa isa pa ka motorsiklo kag wala ini nakabalik gilayon sa linya rason nga natabo ang aksidente. Sa karon nagapadayon pa investigasyon sang kapulisan. Samtang nagdangop naman sa Aksyon Radio isa ka concerned citizen kag gitadangat ang isyu angot sa illegal structures dira sa Barangay Hall sa Barangay Tangub. Sa interview sa Aksyon Firing Line ginpahayag sa tagreklamo ang giklala kay Jesusa Contorno nga tama kadelikado sa nasambit nga may struktura bangod ginaagyan ang lugar sa mga salakyan kag atubang pasang Barangay Hall. Suno kay Contorno, nahawanan na sadtong lugar apang siningkaron lamang amat-amat naman nga nagbalik ang mga vendors kag ginaligar wala pa nagasunod sa basic health protocol. Ginklaro ni Contorno nga wala niya ginaguba ang negosyo sa lugar kundi concerned lamang siya para sa seguridad sang pumuluyo. Nag-wonder lang kaya na ako mismo na-surprise na ang nagbalik ang mga structures na and they allowed it to be to build again along that vicinity. Ang kabahin sang pahayag ni Jesusa Contorno, isa ka concerned citizen sang Barangay Tangub. Nagapati si Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit Head Police Lieutenant Edward Bolivar nga wala sang nabilin nga big time drug pusher diri sa syudad sang Bacolod. Magluwas nga nabilin diri ang mga masalaligan sang drug group leader nga amo nagapalakat sa negosyo sang droga diri sa syudad. Suno kay Bolivar nagpalagyo na ang sadto kilala nga mga drug group leader samtang iba nagkalamatay na. Aminado si Bolivar nga wala untat ang baligyan sang shabu diri sa syudad. Iniapisar pa sang wala untat man ang drug operations sang kapulisan. Suno kay Bolivar, wala pa sang may nagbulos sa napatay nga si Michael de Vinagracia nga ginakabig leader sang de Vinagracia Drug Group. Nagapati si Bolivar nga posible mainteresado nga magbulos sa pwesto ni de Vinagracia nga mo sa karon ang ginamonitor naman sang CDEU. Apat ka mga lugar sa Pilipinas gin-classify bilang areas of concern sa COVID-19. Samtang Pilipinas may mo makarecover sa COVID-19 sa tunga-tunga pa sang 2022. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Kag sa aton mga Sige, sakay Mildred Roquero, good morning sa imo dira.
Yun na pag-greet siya lang sa kay Joanne, kag John Wayne Roquero. Good morning, no? Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning man. Kay Dr. Matt Mayo, dira sa Minnesota, USA. May Dalisay Flores, kag MGM Espida from Dubai. Shout out lang kuno sa tanan nga pamilya niya sa San Enrique, kag sa Kansalungon, Isabela. Kay Corey Vidaha, dira sa Kuwait, maayong aga dira sa imo. Edwin Escopel, classmate, good morning man. Kag wala siya kuhay ko nung namian si Dennis Richard Tibor Roma. Wala siya namian. Nagambal siya, nag-arigid siya. Daw ka, kisabla daw ka insulto man bala sa imo, kabahin bala. Gusto guro ako giguro malawag sa iya bala kung ako maglawag. Sige ikaw, abe. Kaya kung magambal siya, di mo namian, tapos na ang lahat. Tapos na ang tanan din. Maraya Losada, good morning man. Sa mga anak niya kuno si Jumel, Trisha, Melvin, Gromela Arrogante, sang Purok Araw, Vista Alegre. Miss you mga anak na pray lang ta kuno nga makapuli Action na Boy, siya. nag-chat bala sa akon si Teacher Romela, bala Action Boy. Yes. Ang bayan next week, kuno gaan niya ta siomay. Wow, thank you so much, Teacher Romela. Wala ka pila sa siomaya, wala kang tagaan Action Eden. Wala ka ba si mapanos, guro. So, wala akong gaan. Kay Sabado, guro ginatag. Yes, Sabado to siya. Ate, wala ta kung Kanami, Sabado. pala sa Balo ka siomaya. kis alang iti maka-join kung Sabado. Maka-join. Makabulos ni kung Sabado. Kanami sa Ate. siomaya actually, no? Thank you again. No? Thank you so much, Teacher Romela. So, next Saturday, ka kuno tagaan. Galing wala naman ko. Ako, Taguon mo gida kay basi sa action din. ako talaga pangayo lang ko sa inyo. Ay, ka pangayo Ganya ka si pala Eden ganyan. ngayo ko. Tong tagaan niya naman ka, ngayo naman ko. Ay, kalai. Kay Jacqueline De La Torre Malio, shout out bilik na sa pamilya niya De La Torre kag maupod niya sa Cavite. Good morning dira sa inyo, no? Si kay Ma'am Andrea Amanda Jaime, good morning sa imo madam. Erwin Mopada, JR Pilahio, sa Singkang Airport, ara gid si Maria Luingo Melos, no? Sige. Ay, may gintugon ko nga po siya, no? Sige, kara ma-text na sa karona. Sa pamilya man ni Jonah Garcia, sa Garcia family, Generalao family, Baladay dyan sa Sitio Lunao, Barangay Baylong, Baguio City. Watching from Tandangsora, Quezon City. Sige, kita mo. Kaya Jocelyn Lebon Dispoho, good morning. Ronnie Mananghaya, good morning. Dra sa may Hufuf, Saudi Arabia. Pabakuna pag may tsansa. Halong Bacolod, God bless. Yes. Sa akon na magulang, si Divi Jean Cabato Ubina, nagapamati gid siya. Good morning. Bo, early pa siya nagbugtaw. Yes. Keep safe, Gidra, and see you soon. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, coming na ko Ay, hala, nalipat ko lang magbilin sa dalom. Sige lang. Sang? Kaya naman yung order ko, bayran ko na siya. Nalipat ko magbilin sa dalom. Gcash lang Ha? Sige, Ma'am Luing, halong. Richelle Evangelista, good morning, good and happy weekend. Melissa Montinola, from Melinda, Annie, and Jerry. Thank you, God bless. Mga kuhan ko na si Melissa, si Melinda, si Annie, si Jerry, mga batch ko na siya, classmates ko na sa high school. Hambal ni Mama, ni Teacher Romela, tell lang Sir Boy na next week lang padala ko kay Ma'am Melos. Okay. Tell ka gid Action Boy. Kay daw naluoy, siguro si mo hambal mo pangayo-ngayo. Lakalain. Kay Humawan, Aksyon, gapamati pa ko sa... sige. Thank you so much. Humawan Castro. Sa kuhan na siya Miles sa Martir. Intellicare na siya mo. Okay. Sige. Lourdes Duran. Uy, ano naman yung Action Boy? Ay, timanghod. Manghod Yung mo siya, siya, gali. Kasi Lolo, si Tatay, Araga Mati, Tatay Dimit, Duran. Good morning, Lolo Dems. Yeah, Lolo Dems. Robert Roma, good morning man. Kay Erwin Mupada, sige, salamat ra sa may bangga, Cory. Marilo Kahile, good morning from Manapla. Putos ang Manapla, Manamit. Kay Ma'am Vanessa Mayo, Rob Briden, you're in the wrong place. Ay, okay. Ano nang gibaligyan? Basi naman nagsulod naman ba ng mga saban? Tapos sa aton, why pa Sa diya? ato, nagsulod yun daw, basigin black. Oo. Allah, Sila thank you ko rin so ni Ma'am much, Cory, ko rin Ken. ni Ma'am Cory, ni Ma'am Van. Ara, naguro ay. Gasulod siguro. Sige, standby sa mga balita lokal.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23. Kag sa aton mga kaaksyon, ang kaibalo ka mabala nga sa sininga panon man ang Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25, detalya na sang mga balita nasyonal. Gin-classify sang Octa Research Group ang syudad sa Davao, Iloilo, Baguio, kag San Fernando sa La Union bilang areas of concern kasunod sa pagsaka sa kaso sang COVID-19 kag mataas nga hospital bed occupancy rates. Sa pinaka-latest nga monitoring report, ginpahay sang Octa Research nga ang bago nga kaso padayon nagasaka sa syudad sa Davao nga mo ang may mataas nga daily average sa pungsod kag reproduction number nga 1.41. Ang reproduction number nga 1 kung mas mataas, isa ka indikasyon nga nagapadayon ng COVID-19 transmission. Ang syudad sa Davao nag-average sa 324 ka bago nga kaso sa kada adlaw, halin Hunyo 25 tubtob Hulyo 1. 66% naman ang hospital beds utilization, occupancy rate, kag 89% ang ginausaran nga intensive care unit. Ginalantaw ni National Economic and Development Authority Secretary Carl Kenrick Chua nga mahimo makarecover ang Pilipinas sa COVID-19 pandemic sa masobra na sa tunga-tunga sang tuig 2022. Suno kay Chua, isa ka tuig kag tunga ang nadula kag kinanglan nga magtinguha ang gobyerno agud masolusyonan ang COVID-19. Target sa karon sa economic team sang Duterte administration ang economic growth rate nga 6 to 7% sa pihak nga may pandemya. Ginanunsyo naman sa British-Swedish drug maker ng AstraZeneca nga may tugang 1 milyon ka doses ng COVID-19 vaccine ang mga abot sa Pilipinas karon nga Hulyo. Liwat ginpahayag ni AstraZeneca Philippines President Lutis Ramin ang promisa sang kompanya nga magatrabaho kaupod sa COVAX pagi sa Global Vaccine Sharing Initiative kay iban pa nga supply network sa siguro ang patas nga access sang bakuna. Nagalaom si Ramin nga ini nga pagtinguha makahatag sa mas dako nga impact sa pagtinguha sa Pilipinas batok sa COVID-19 pandemic. Ang Pilipinas nakabaton sa masobra 2.5 milyones ka doses sa AstraZeneca vaccines. Ginanunsyo ni Deputy Chief Implementer Vince Dizon nga nalabot na sa 11 milyones ka doses ng COVID-19 vaccines ang na-administer sa Pilipinas tubtob Hulyo 2, 2021. Sunod kay Dizon, sa sunod lamang sa 4 ka adlaw, 1 ka milyon ka doses ang bakuna kag ini ang nagdala sa kabilugan nga 11 milyones ka doses. Nagapati si Dizon nga kon mas madamong supply, sigurado nga mas madamong populasyon nga mabakunahan sa masunod nga mga sinemana kag binulan. Ginpanom naman sa Department of Health ang publiko nga wala ginabaligya ang COVID-19 vaccines kasunod nga 3 ka nagabaligya sang Sinovac doses ang nadakpan. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, masubo ini nga balita sa din may mga tao nga nagapaminta pa sa bakuna nga available sa karon. Tungod sini gininganyo ni Vergere ang publiko nga magkuha sang bakuna paagi sa gobyerno kag hindi sa iban nga paagi. Una diri 3 sa 4 ka suspetsado nga involvado sa magbaligya sang COVID-19 vaccines ang naaresto sa National Bureau of Investigation.
Ginpayag sa Integrated Bar of the Philippines kon IBP nga kinamatarong ni Presidente Rodrigo Duterte nga magpapili bilang Vice Presidente sa Mayo 2022 nga eleksyon kasunod nga wala na saad sa 1987 Constitution nga ginadumilian ini nga tikang sa isa ka presidente. Suno kay IBP President Domingo Cayosa ang konstitusyon nagadumili lamang sa presidente nga magpapili sa pareho nga posisyon. Nagwa ang palayag ni Cayosa matapos gi-anunsyo ni Presidente Duterte nga ginakonsidera sini ang pagpapili bilang presidente kasunod sang pag-engganyo sa iya nga mga partido sini sa PDP laban. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Kag sa aton mga ka-aksyon, boost your digestion. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod ka po sa inyo news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko.